ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:09 para nasa detalye sa mga balita lokal. Ginapabakod pa sang Department of Health kung DOH Western Visayas ang kampanya batok sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 matapos ipasaka ang alerto sa Code Red Sub-Level 1 kag pag-aprobar ni Presidente Rodrigo Duterte sa deklarasyon nga State of Public Health Emergency sa Pilipinas. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni DOH Regional Director Dr. Marlene Convocar, pabakuron pa sang departamento ang contact tracing kag home quarantine sa mga persona nga naghalin sa mga pungsod nga apektado sang virus, labi na ang mga nagabalik nga overseas Filipino workers. Dugang pa ni Convocar, ginhimo sang gobyerno sa 5 ang mga sub-national laboratories nga mangin testing centers sa COVID-19. Ang Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu among gintalana para sa Western Visayas. Sa iban pa nga balita lokal, patay man ang isa ka lalaki nga nagakatulog matapos ginsulod sa ilapuluyan kag ginluthang sang duha ka wala pa makilala nga sospetsado launa sang hapon Marso 7 sa Barangay 3 Syudad sang San Carlos. Ang biktima ang ginkilala kay Mark Dijos, 26 anyos kag residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay San Carlos City PNP Officer in Charge Major Mark Hunco, nagakatulogid lamang sa ilapuluyan si Dijos ang nagsulod ang mga sospetsado kag gilayon ini nga gintiro. Si Dijos ang nakaangkon sang duha ka pilas tugas ng pagpangluthang sa iya siniulo kag isa sa liog. Dugang pa ni Hunco iya pa i-verify kung nalakip pa sa drug watch list ang kapulisan ang biktima bangod sa inisyal nga pagpangusisa, posible nga may kaangtanan sa droga ang motibo sa pagpatay. Nasapwa naman nga patay ang 5 ka bulan nga lapsag sa baybayon nga sakop sang Purok Malipayon Barangay 35 Syudad sa Bacolod, dakna alas 6:20 sang aga kahapon. Sunod kay Jason Arellano, 46 anyos, isa ka basurera, ang una nga nakakita sang lawas sang bata nga nabulit na sang lutak kag wala na sang shorts. Nasapuan ang bangkay sang lapsag nga ginabulabanta 150 metros ang kalayoon gikan sa pika-pika sang Purok Malipayon Barangay 35 Syudad sang Bacolod. Sunod naman sa Iloy sang lapsag nga si Janelle Bulak, 23 anyos, gintinguan nila tubtob kahapon sang aga nga makita ang iyang bata sa paglaom nga ini ang mahimo na sampay gid lamang sa suba malapit sa ila sini nga lugar. Ang napatay nga lapsag ang subang ni Bulak kag nahibaluan nga gab-i sang Marso 6 bangod sang tuman kabaskog nga ulan, narusdak ang pader sa kilid sang puloy-an sang utod ni Bulak sa Purok Malinong Barangay Takuling Syudad sang Bacolod.
Ginanod ang puloy-an kag nadagdag sa suba ang 7 ka mga persona nga yara sa among nga puloy-an kalakip na ang lapsag. Nakaluwas ang 6 ka mga individual apang wala na nakit-an sa gilayon ang biktima. Samtang patay man sang nasapuan ang 55 anyos nga Iloy matapos ginanod sang tubig baha sa Riverwalk, Barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod. Sunod sa bata ni Josephine Hoven, las 5:30 sang hapon Biyernes, sang uli nakitaan ang biktima nga nagatabok sa dalan sa bahin sang Villa Angela Phase 2B, kag sa ila ginusisa ang lugar nakitaan ang payong kag bag ni Hoven. Dugang pasang bata nga aga na sang ilagin report sa kapulisan ang pagkadula ni Hoven, kabangda na mga las 4:45 kagapon sang hapon sang nakitaan ang lawas sang iyang Iloy sa sapa nga nagkasangit na ini sa kahoy. Sunod naman kay Peter John Sanchez, EMS Supervisor, las 2 ang hapon sang ilagin umpisahan ang search and rescue operation halin sa lugar nga uli ini nakitaan, tubtob na kalambot sa lugar nga kun lang tawon may 1 ka kilometro ang kalayoon. Dugang pa ni Sanchez nga may kabudlayan sila nga ma-retrieve ang lawas ni Hoven matapos nga ginasangitan sini ang yara sa parte sang sapa nga madalom ang tubig. Ini na ang ikaduhang nga kaso sang pagkalunod tuga sa pagbubo sang madamon nga ulan umpisa aga sang Biyernes tubtob na maggabi. Sa dugang pa nga balita lokal, ginpanugyan naman ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Executive Officer Frank Carbon sa lokal nga gobyerno sang syudad sang Bacolod nga i-review ang flood hazard map sang syudad. Sunod kay Carbon, isa ini sa ilag ginkasugtan sa ginpatigan nga sinapol sang ilang nga grupo, may kangtanan sa problema nga gintugas sang baha sa tong Marso 6 sa syudad sang Bacolod. Dugang pa ni Carbon, dapat man nga i-identify sang syudad ang alternatibo nga rota nga maagyan sa mga salakyan nga apektado sang baha. Pila pa sa mga ginsuwestyon ni Carbon among pagdeterminar sang hilway nga mga lugar kag suno pa sa iya indi man dapat nga magpanira sang temprano ang mga malls, establishmento o konbluthuan bangod pwede ini matiniran sa mga tawo samtang nagahulat nga mag-subside ang baha. Nagapati man si Carbon nga ang baha sa tong Biyernes amo na ang ginakabig bilang pinakamalala nga nagluntad sa syudad sang Bacolod. Nagbiya naman sa ilang puloy-an ang pila ka mga residente sa Purok Malinong, Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod nga ginakabig danger zone. Ining kasunod sa insidente nga pagkarusdak sang pader sa kilid sang isa ka puloy-an nga gintunaan sa pagkahulog sa suba sang 7 ka mga persona lakip na ang 5 ka bulan nga bata. Sunod kay Barangay Takuling Kapitan kag Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales, ini nga mga residente ang temporaryo nga nagtener sa puloy-an sa ila pamilya malapit sa amuman nga lugar. Dugang pa ni Gonzales, ila sa karon ginatinguan nga mapadali ang pag-asikaso sa mga kinanglanon nga papeles sa Bacolod Housing Authority agon makasaylo sa relocation site. Sa tong Marso 6, aksidente nga nadagdag sa suba ang 5 ka bulan nga bata kag Marso 7 sang agas ang nasapuan ang bangkay sini sa baybayon sang Purok Malipayon sang Barangay 35, siyudad sang Bacolod. Sa iban pang nga balita lokal, arestado naman ang 29 anyos nga lalaki matapos maaktuhan nga nagapangawat sa Grace Pharmacy, Morsha Road, Barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod. Ang suspect ginkilala kay John Ino sang Purok 2 sa Landon, Barangay Banago sa Amuman nga siyudad. Sunod sa report, launaw Jess kagapon sang kagahon Marso 7, sang naaresto sang Police Station No. 7 upod sanday Felix Uy, Maintenance Officer kag John Peter Lee, Security Supervisor sang Grace Pharmacy si Ino. Matapos ini siya ang naaktuhan nga yara sa sulod sang establishmento. Pinaagi sa pagbaklas sang atop, nakasulod si Ino apang di malas lamang bangon na detect ini sang alarm system sang amo nga butika. Na-recover sa sospetsado ang isa ka backpack nga may unod sang isa ka homemade firearm nga may 2 ka balas sang 12-gauge shotgun, 2 ka gunting, isa ka cutter kag cash nga masobra 4,000 ka pesos. Ang sospetsado ang priso karon sa custodial facility sang Police Station No. 7. Sa katapusan nga balita lokal, nakompeskar naman sang
Operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency K9 and Interdiction Unit ang kapin 100 gramos ng ginapatian illegal nga droga sa Bacolod Silay Cargo Warehouse, Bacolod Silay International Airport. Ang operasyon ang pangunahan ni Provincial Officer Nicolas Gomez, 7:20 sang aga Marso 7. Sa inspeksyon, na-detect sang operatiba ang ginasuspetso ang Shabu nga nagabugat sang kapin 100 gramos, bulubanta balor 680,000 pesos, matapos nga ginpausisa ini sa K9 unit ang mga parcel kag nagpungko ini sa tupad sang isa ka karton sa diin nagahatag palatandaan nga may presensya ini sang illegal nga droga. Ang na-recover nga item ang igapadala sa forensic laboratory para man sa kumpirmasyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:18. Mga detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:21 para na sa detalye sa mga balita national. Nagpasugod si Presidente Rodrigo Duterte nga mag-issue sang deklarasyon nga State of Public Health Emergency sa Pilipinas matapos makompirmar ang local transmission sa Coronavirus Disease 2019 o kon COVID-19. Sunod kay Senador Christopher Bongo, ining nabase sa rekomendasyon sa Department of Health kag iya suwestyon bilang chairman sa Senate Committee on Health. Una diri ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga ginrekomendar sang DOH ang pagdeklarar sa public health emergency kasunod
sunod sa pagsaka sang alerto sini sa Code Red Sub-Level 1. Sunod kay Duque ang deklarasyon among mangin basihan sa pag-mobilize sa resources, pagpadasig sa proseso, procurement sa critical logistics, kag supplies, kag pagpabakod man sa reporting kag quarantine measures. Ginpahayag naman sang Department of Education ug DepEd nga ila pagahulaton ang advisory sang Department of Health Interagency Task Force kung paano aktuhan ang emerging infectious disease antes mag-issue sang palayag sa coronavirus disease. Suno sa DepEd, handa sila sa pag-implementar sang tanan nga dapat himuon kung mabato na sang advisory sang Interagency Task Force nga magasapol buwas nga adlaw Lunes. Samtang ginpahayag naman ni Education Secretary Leonor Biriones nga maghangyo siya sang input sang DOH para sa mga pagsulundan kung paano magapatigayan sang National Schools Press Conference kag National Festival of Talents bisan pa nga may peligro sang COVID-19. Ginkompirmar naman sang Department of Health ang ika-anom nga kaso sang coronavirus disease sa pungsod Pilipinas. Sa press conference nga ginpatigan sang DOH, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang ika-anom nga kaso among isa ka 59 anyos nga babayi nga asawa man sang ikalima nga kaso. Sa karon, stable naman ang kondisyon sang pasyente nga nagka-confine sa Research Institute for Tropical Medicine. Nagwa nga positibo ang ika-anom nga kaso matapos ang ginpatigan nga contact tracing activities sang DOH. Wala labot diri, ginkompirma naman sang DOH ang unang nga kaso sang local transmission sang virus sa pungsod Pilipinas bangod wala ini sang travel history sa abroad. Ini among ikalima nga pasyente nga nagaistar sa Cainta, Rizal. Pagklaro sang ahensya, ika-apat nga kompirmado nga kaso sang nasambit nga virus sa pungsod ay isa ka empleyado sa kompanya sang Deloitte Philippines sa Bonifacio Global City sa Taguig nga karon temporaryo na ginpasira ang among nga building. Ginpasiguro naman ni Duque nga padayon sa gihapon ang ila ginapatigayan nga tikang para man ma-identify ang iban pa nga posible naka-close contact sa mga kompirmado nga kaso para hindi na maglapta ang among nga virus. Sa katapusan nga balita national, liwat naman nga magapatuman sang rollback sa presyo sang produkto petrolyo sa masunod nga semana. Sa anunsyo sang Phoenix Petroleum Philippines kag Clean Fuel, may buhin nga 75 sentimos sa kada litro sang diesel, samtang 1 peso kag 20 sentimos naman sa kada litro sang gasolina. Una nga nagpatuman sang rollback ang Phoenix lasay sang aga kahapon nga adlaw Sabado. Epektibo naman ang rollback sang Clean Fuel karon nga adlaw Domingo 4:01 sang hapon. Ginalauman nga mag-aanunsyo man ang iban nga kompanya sang langis sa pagbag-o sang presyo sang ila sini produkto petrolyo. Aksyon Radyo Philippines Standard Time alas 6:25, detalye sa balita international kag sports pagkatapos ginlabang sini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negro,
matian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Philippines, Standard Time, alas 6:27 sa detalye na sa Balita International. Kapin 70 ka mga persona ang natrap sa isa ka hotel sa Chinese city sa Guangzhou, Fujian Province nga ginagamit bilang coronavirus quarantine site matapos nag-collapse ini Sabado sang gabi. Base sa official People's Daily na bukas ang Shinja Express Hotel Hunyo tuig 2018 kag may 80 ini ka mga kwarto kag karon ginagamit bilang quarantine site sa mga persona nga apektado sang COVID-19. Sunod naman sa Fujian Provincial Government sa karon may 296 ka kaso sang COVID-19 sa ila probinsya kag masobra 10,000 ka mga persona ang ginapaidalom sa obserbasyon. Sa karon 34 na ka mga persona ang na-rescue gikan sa narumpag nga hotel samtang ginapangita naman ang iban pa. Sa ato naman nga balita sports, hindi maghapang ang basketball superstar nga si LeBron James kung madayon ang ginaplano nga closed-door game sang Los Angeles Lakers bangod sa coronavirus outbreak. Iningin pahayag ni James kanusunod sang ila kadalagan sa hampang batok sa Milwaukee Bucks sa score nga 113-103. Sunod kay James, imposible nga siya ang magahampang kung wala sang magalantaw nga fans. Una dirigin padalaan sang memo sang NBA ang kada team, agud pa nga bayon nga maghimo sang contingency plan para mapunggan ang paglapta sang virus. Isa sa mga ginsuwestyon nga alternatibo ang paghampang sa closed door. Sunod nga makaengkwentro naman sang Lakers among Los Angeles Clippers. Aksyon Radyo Philippines, Standard Time, alas 6:29. Good morning ilagali sa aton tanan nga Facebook viewers. Good morning Jover Pestanio. Good morning Connection Radio. Good morning man kay Cory Vidaha. Good AM Bacolod from Kuwait. Kag kay Nonoy Erwin Gonzalez, good AM monitor lang diri sa Maaw. Kag kay Hostility Floor, good morning man. Good morning Labayan Eduardo Jr. Good morning sa kay Baby L sa Iloilo. Daddy Iki kag kay Mommy Kathy. Good morning mada kay Police Captain Joseph Catunina kag kay Major Romeo Vargas da. Nagapamati gid sila nga adlaw. Kag inyo nabatian na mga balita lokal, national, international kag sports diri sa gihapon sa Aksyon Balita Sunday edition subong adlaw Marso 8 tuig 2020. Upod si Aksyon Nelmar Madera kag Aksyon JM by Keen sa technical side, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!